Sa distrito sang Haro, subject sang drug bypass operation nakapalagyo. Utod sini arestado. Nakatutok, John Sala. Halos 3 kasimana pa lang ang nakagwa sa presuan ng 27 anyos nga si Gorgonio Coino alias George. Apang sa bypass operation sa Regional Drug Enforcement Unit sa sulod mismo sang Ila Puluyan sa Zone 2 Barangay Cubay, Haro. Positibo nga nakuha ni sang 18 kasasay sang ginapatihan Shabu. Tuyo kuntani sa makatapo sang RDE yung magulang ni George kag high value target number 2 sang barangay nga si Rodolfo Coino alias Junjun 28 anyos. Apang sang nabakla nini sa isa ka sa siyay sa ginapatihan Shabu. Gilayon ini nga nagpalagyo dala ang bypass money. During the proper conduct of bypass consummated. So nakaano yung nakatakbo yung subject natin sa pusher buyer. Medyo hindi kami hindi kami nakalapit masyado talaga dito dahil makikita nyo naman yung yung area plus yung kunaiban sa mga kapitbahay sa suspect plus yung nanay na I do believe na tinotolerate yung illegal activities ng mga anak niya. Dugang panidado, nagahalin pa sa syudad sang Bacolod ang supply sang mag-utod. Sunod naman kay George, humalin sang nakagwa ini sa presuhan, wala na ini makahibalo sa mga illegal nga bluhaton sang iya magulang. Hindi man niya akong kwarto. Wala lang akong kabalo kung ay sinuna. Ay why ko na di labot. Yung mga dito kuya sa piyakya. May patutsada naman ang Iloy sang mag-utod batok sa operatiba. Kung may nakuha man, planted na. Ako yan nagakuan ko. Ako sir, bisan ipamangkot nyo di sa bilog nga kubay kung ano bala. Wala kami nag-entra sa baligya na. Mabudlay sir, kung kisa nga ara ka man sa posisyon. Ang ultimo, kaluluoy sa ila. Dugang pa ni Alicia, bantay saradong iya mga kabataan humalin nga naimbulbar sila sa illegal nga droga. Nakapalagyo sa operasyon si Junjun matapos naglumpat sa bintana sang mahibaluan nga pulis ang iya katransaksyon. Upod kay Cirilo Renduque, Sean Sala, 1 Western Visayas.